Masobra sa 70 milyones pesos nga balor sang illegal nga droga na recover sa Bacolod City Police Office sang tuig 2019 crime rate sa syudad sa nagligad nga tuig nagdubo man. Yaring balita nga atong gintutuka. Nagtakop ang tuig 2019 nga may kabugusan nga 73,031,459 pesos nga balor sa mga recovering illegal nga droga sa intensibo nga kampanya sang Bacolod City Police Office kontra illegal drugs. 6,083 gramos ang shabu nga nagablor sa 72,996,312 pesos kag 152.81 gramos sa marijuana nga nagablor sang 35,147.20 pesos ang nakumpiska sa nanari-sari nga drug operations. Hindi naton mag-deny nga ang merkado sa illegal drugs is mga highly urbanized cities. Ang numerong mas mataas ang 50% kung ikumpara sa 33,963,287.71 pesos nga balor sa recovery sa tuig 2018. Duha tubtub-tato ka mga drug groups ang padayon nga nag-ooperate sa syudad sa Bacolod. Suno kay Biñas, maluwas pa sa mga small-time player kang iban pang grupo gikan sa Negros Oriental. Kagabi, 315,000 pesos na na-recover gikan kay Vares Nabaha. Sa Barangay 8 sa drug operation sa Barangay Visa Alegre. Sa Barangay Sumag naman, 12,000 pesos nga balor sa suspected shabu na nakuha gikan kay Gabriel Libuon. If we cannot address using of illegal drugs, mapabilin niya po nga may supply nga masulod. Nagapabili ng syudad nga may pinakadakong ang recovery sang shabu sa bugos nga rehiyon. Samtang, 35% naman ang ginubo sa crime volume sa Bacolod City sang 2019. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.